Eksodo, Kapitulo 13. Ang paghalad sang panganay. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, ihalad sa akon ang tanan nga mga panganay nga lalaki, ang tagsa ka panganay sa Israel, tawo ukon hayop, mangin akon. Ang piyesta sang tinapay nga wala sing lebadura. Si Moises nagsiling sa mga tawo, dumduman ninyo ini nga adlaw, nga amo ang adlaw sang inyo paghalin sa Ehipto, sa diin ginulipon kamo. Kayang Ginoo nagpagwa sa inyo paagi sa iya dako nga gahom. Wala sing tinapay nga may lebadura nga pagkakaunon. Sa sini nga adlaw sa bulan sang Abib, amo ang adlaw sang pagwa ninyo sa Ehipto. Ang Ginoo nagsumpa sa inyo mga katigulangan sa paghatag sa inyo sang duta sa mga Kanaanhon, mga Hethanon, mga Amornon, mga Hebhanon, kag mga Hebusnon. Ini nga duta maayo kag mapatubason. Kung madala na kamo sang Ginoo sa sadto nga duta, himuan ninyo ini nga seremonya sa amo nga bulan. Sa sulod sang 7 ka adlaw magkaon kamo sang tinapay nga wala sing lebadura. Kag sa 7 nga adlaw maghiwat kamo sing piyesta para sa Ginoo. Ang tinapay nga wala sing lebadura pagkakaunon sa sulod sang 7 ka adlaw. Kag wala sing tinapay nga may lebadura, o kon lebadura nga makita sa inyo bug-os nga duta. Sa amo nga adlaw, amo ini ang isugid ninyo sa inyong mga anak nga lalaki. Ini tanan ginahimo sa pagsaulog sang ginhimo sang Ginoo sa akon sang paghalin ko sa Ehipto. Ini nga seremonya mangin kaangay sang marka sa inyong mga kamot, o kon handumanan sa inyong mga agtang sa pagpahanumdum sa inyo. Agud magpadayon kamo sa pagsugid sang kasuguan sang Ginoo. Kay ang Ginoo nagpagwa sa inyo halin sa Ehipto, paagi sa iya dako nga gahom. Himuan ninyo ini nga seremonya sa tagsa ka tuig sa natalana nga tion. Ang panganay. Si Moises nagsiling sa mga tawo, ang Ginoo magadala sa inyo sa duta sa mga Kanaanhon. Naginsumpa niya nga ihatag sa inyo kag sa inyo mga katigulangan. Kung mahatag na niya ini sa inyo, dapat ninyo ihalad ang tagsa kapanganay nga lalaki sa Ginoo, kag ang tagsa kapanganay nga lalaki sang inyo mga hayop, iya sang Ginoo. Pero bayluhan ninyo ang tagsa kapanganay nga lalaki sang asno, paagi sa paghalad sang kordero, agud mangin inyo iniliwat. Kung hindi ninyo ini pagbayluhan, dapat ninyo balion ng iya liog. Ang tagsa kapanganay ninyo nga lalaki, dapat ninyo bayluhan, agud mangin inyo liwat. Kung sa ulihi ang inyong mga kabataan magpamangkot kung ano ang kahulugan sini, magsabat kamo, ang Ginoo nagpagwa sa amon sa Ehipto, sa diin ginulipon kami, paagi sa iya dako nga gahom. Sang ginpatiga ni Paraon ang iya tagipusoon, kag indi magpalakat sa amon. Ang Ginoo nagpamatay sang tagsa kapanganay nga lalaki sa mga tawo kag sa mga kahayupan sa duta sang Ehipto. Amo ini ang kabangdanan nga ginahalad ko ang tagsa kapanganay nga lalaki sa Ginoo. Pero ginabayluhan ko ang panganay ko nga anak nga lalaki, agud mangin akon liwat.
Ini nga seremonya nagapahanumdum sa inyo, kaangay sang isa ka marka sa inyo kamot, ukon sang isa ka tanda sa inyo agtang. Kayang Ginoo nagpagwa sa aton sa Ehipto, paagi sa iya dako nga gahom. Ang haligi nga panganod kag haligi nga kalayo. Sang ginpalakat ni Paraon ang mga tawo, ang Dios wala magpaagi sa ila sa dalan pakadto sa baybayon sang Filistia. Bisan ini amo ang laktod nga dalan. Ang Dios nagsiling, hindi ako luyag nga ang mga tawo magbaylo sang ila huna-huna kag magbalik sa Ehipto kung makita nila ang inaway nga ila atubangon. Sa baylo ang Ginoo nagpalibot-libot sa ila sa disyerto, pakadto sa mapula nga dagat. Ang mga Israelinhon lupit sa hinganiban. Gindala ni Moises ang mga tul-an ni Jose, suno sa ginpasumpaanay ni Jose nga himuon sa mga Israelinhon. Si Jose sadto anay nagsiling, ang Dios gid magabulig sa inyo. Dapat ninyo dalon ang akon mga tul-an gikan sa sini nga duog. Naghalin sila sa Sukot, nagdulog ka nagpatindog sang ilang mga tolda sa Etam, sa higad sang disyerto. Kun adlaw ang Ginoo nagauna sa ila sa dagway sang haligi nga panganod nga nagatuytoy sa ila dalan. Kag kun gabi ang Ginoo nagauna sa ila sa dagway sang haligi nga kalayo sa pag-iwag sa ila, agud makalakat sila sa adlaw kag sa gabi. Ang haligi nga panganod kag ang haligi nga kalayo nagauna sa ila pirme sa adlaw kag sa gabi. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 14. Madamo gid nga salamat.